Ginsag-a ko ang sapa-sapa dito sa may talamnanan. Ang toragsoy nga ako nadakpan, ginhimo ko nga linagpang. Nag-abot ang mga bisita, kabarkada ko sa inuman. Linagpang ko nga toragsoy, amon ginsumsuman. Linagpang ko nga toragsoy, sa sabaw nagalangoy-langoy. Ginlaktan pagid sang ginlamos, pinamalhas gid kami sang higop. Ang siling sang nakatilaw, sampat gid ang timplada mo.